sa detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Kuning. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Action Radio Philippines Standard Time, alas 6:07. Agkaroon sa detalye na sang mga balita lokal. Liwat nga iga-require sang probinsya sang Negros Occidental sang negative nga RT-PCR test result ang tanang nga traveler nga magasulod sa Negros Occidental. Sa interview sa Action Hotline, ginpahayag ni Lacson nga ang ini nga requirement ang para sa tanan nga traveler, bakunado man o kon hindi. Suno sa gobernador, parehas ang Delta variant nga una naglapta sa National Capital Region, tinalik na nga tuig, pero naglapta man sa bugos nga Pilipinas, nga iya ginapananaw posible matabo man sa Omicron variant. Suno kay Lacson, base sa mga eksperto, ang Omicron variant ang final vaccine nga variant nga maka-neutralize ang COVID-19 virus. Padawid man ang panawagan sang gobernador sa publiko nga kon mahimo pa lang malikawan nga makasulod sa probinsya ang ini nga variant. Subong nga hapon sang nagwa ang formal nga executive order ni Lacson. Executive order requiring all travelers coming into Negros Occidental a negative RT-PCR result. Regardless if you are already that you are already fully vaccinated, we will require a negative RT-PCR result. Dapat yan si Negros Occidental Governor Bong Lacson. Ginpanugyan ni Negros Occidental Governor Bong Lacson sa publiko nga liwat nga magsuksok sang double face mask, face shield, mag-social distancing kag proper hygiene agod maprotektahan ng lawas nga hindi matapikan sang bagong nga variant sang COVID-19. Suno kay Lacson, wala pa naman sa opisyal nga mando angot sini apang siya mismo ang una nga magasuksok liwat sang face shield.
Nabalaka ang gobernador sa mga epekto sa liwat nga pagdamo sa kaso sa COVID-19 sa Pilipinas, ilabi na sa Metro Manila matapos ang holiday break. Magluwas sini sa Enero 5 liwat man nga nagsaka sa 179 ang aktibo ang kaso sa COVID-19 sa Negros Occidental, halin sa 176 sa Enero 4. Ining unang pagsaka patapos ang pila ka bulan. Ginanunsyo man sang gobernador nga liwat niya nga ipasira or pagadumilian ang 12 anyos panubo nga mga minor de edad nga magsulod sa capital, Laguna. Let's avoid getting this new variant. Let's go back to double mask. In fact, I will also have to stop the entry of minors sa Capital Lagoon. You know, this is really a sad decision for me because the afternoon I see kids, running around the lagoon, sa grass area, really enjoying, no? And unfortunately, I will have to close it again. Nabatian ang tingog ni Negros Occidental Governor Bong Lacson. Panawagan ng Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II sa mga Negrosanon nga magpa-booster shots na kontra COVID-19. Suno kay Diaz, ini ang unang panawagan sa Department of Health bilang panaming sa Omicron variant. Nagalawom si Diaz nga wala sang epidemic wave sa Negros Occidental, pareho sang natabo sa ibang nga probinsya bangod sa liwat nga pagdamo sang kaso sang COVID-19. Nagligid nga Desyembre ginanunsyo sang DOH nga ginpalipot ang interval sa booster shots kontra COVID-19. Base sa bago nga pulisa, pwede na nga magpa-booster shots sa mga may edad at least 3 ka bulan matapos ang second dose ang primary 2-dose vaccine o kung at least 2 ka bulan matapos ang primary single-dose vaccine. Sa uli nga dato sang probinsya, may arasang 769,749 ka mga Negrosanon ang fully vaccinated na kontra COVID-19. Ang mga bakuna nga ginaprubahan para usaron sa Pilipinas amo ang AstraZeneca, Moderna, Pfizer, Sinovac o kun Sputnik among 2-dose vaccine, samtang single-dose vaccine naman ang Janssen. Wala na yung booster shots na. We're still trying to get everybody to get booster shot. Amo man na, I think, ang suggestions ng DOH. Of course, to continue our health protocols with Japon. No? Sige lang, we just hope that wala na yung another epidemic wave diri sa aton sa province of Negros Occidental. Nabatian si Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II. Sa iban nga balita lokal, may inisyal na nga reglohanay sa tungasang pamilya sang 3 nga nagkalamatay kag tag-iya sang water tanker truck ang bulbar sa aksidente sa may sitio Ulay, Barangay Prosperidad, syudad sang San Carlos kahapon nga adlaw. Ginpahayag ni Police Lieutenant Rob Aurita, ang Deputy Chief of Police sang San Carlos sa PNP, mapaareglo ang pamilya sa kondisyon nga gastuhan sang tag-iya ang tanan nga kinanglanon sa mga nagkalamatay tubtub malubong. Sa sining aksidente patay ang mag-asawa nga Sanday Joma Hirasol, 29 anyos, kag Angeline Hirasol, 19 anyos. Lakip man ang ilang anak nga duwa pa lamang kabulan, samtang pilason ang inablos nila nga si Benji Alpar Jr., tanan residente sang Barangay Kudkod, San Carlos City. Ang driver sang water tanker truck amo si Michael Galgo, 34 anyos, sang gasipalay pagahilwayon kun matapos ang 18 oras nga reglementary period kung wala sang kaso nga ipasaka batok sa iya. Kun madumduman, ginaligar ni Galgo nga nagmalfunction ang iyang salakyan kag dito nagdiretso sa motorsiklo nga ginasakyan sa mga biktima. Samtang ipaidalom naman sa drug test si Galgo kabayan sang protocol kag kun magpositibo ini magapangatubang siya sa kaso sa idalom sa Republic Act 9165. Sa katapusan nga balita lokal, pilason ng isa ka 38 anyos nga lalaki sa iningin buno sa may Phase 4, Fatima Village, Barangay Rizal, syudad sang San Carlos Negros Occidental, mga alas 10 sa 30 kagabi Miyerkules nga adlaw. Ang biktima ginkilala kay Cadafi Rigodon, may asawa, samtang suspect ginkilala kay Miguel D. Asis, 46 anyos, may asawa tanan na residente sa nasambit nga lugar. Sa investigasyon sang San Carlos PNP, una nga naglalisay Sanday Rigodon kag D. Asis tubtob nga naglabot sa pagpuno sang suspect sa biktima. Ginahibalo pang motibo sang krimen apang nadakpan naman ang sospetsado. Sa balita, sa aksyon!
Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan na makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgo, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring naligo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely. You know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Sus, sa pakatuig. Kamo pa ni Matinapo, subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Kaya ginawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sang husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang mga inalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Bantayan ang resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakas sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa inyong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet. Action Radio Philippine Standard Time lasay sa 22 kagkaron sa detalye na sa mga balita nasyonal. Na-record sa Department of Health ang 29 ka mga new cases ang Omicron variant sa Pilipinas subong adlaw. Ini ang masobra 60% sang 48 samples nga ginpaidalam sa genome sequencing sa Enero 2, 2022. Sa 29 ka mga new Omicron cases, 19 diri ang local cases gikan sa National Capital Region. Kagpulo naman ang returning overseas sa Filipinos. Sunod sa DOH, may 15 sa mga local cases ang nagapabilin nga aktibo. Tatlo naka-recover kag duwa naman ang gina-verify pa. Sa karon gina-verify man sa otoridad ang resulta kag health status ng tanan nga pasahero sa mga flight para may baluan kung may iban pa nga kumpirmado nga kaso kon pasahero nga nag-symptomatic matapos nga nagabot sa Pilipinas. Ginalantaw sa mga opisyal sang DOH nga ang Omicron variant ang rason sa pagsaka sang COVID-19 cases sa pungsod. Samtang gin-report man sang DOH ang duga nga 18 ka mga kaso sang Delta variant nga nagresulta sa 8,497 total cases. Samtang nagpositibo sa COVID-19 ang 15 ka mga katapos ang Presidential Security Group o kon PSG. Ito kay PSG Commander Colonel Randolph Cabangbang ang mga nagpositibo lunsay mga fully vaccinated kontra COVID-19 kag wala na expose kay Presidente Rodrigo Duterte.
Una na ginpahayag ni acting presidential spokesman Carlo Nograles nga strikto ang ginasunod ang talang mga health protocol agud masiguro nga hindi malatnan ng presidente sang virus samtang nagatrabaho bilang commander-in-chief sang pungsod. Sa dugang pangabalita national, ginkakas ang COMELEC ang 4 ka mga presidential bets lagi pa diri si Maria Aurora Marcos para sa 2022 elections. Bangon sini nagnubo sa 11 ang presidential aspirants sa masulod nga eleksyon humalin sa 97 nga nag-file sang kandidatura. Ang babae nga Marcos ang isa ka negosyante sa Tarlac ang nag-file sa iya kandidatura sa Sofitel Harbor Garden Tent sa may Pasay City. Nagligan nga Oktubre 2021. Sang 2016, nag-file man ini sang iya kandidatura sa pagka-presidente pero gindeklarar nga nuwisan sa ginkakasman sang COMELEC ang isa pa ka Marcos nga presidential aspirant ginkilala kay Tiburcio Marcos. Sa statement, ginpahayag ni presidential candidate Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga iya gindayaw ang COMELEC sa ilang desisyon sa pagdeklarar sang duha ka Marcoses bilang nuwisan sa candidates. Action Radio Philippines Standard Time, alas 6:24. Samtang ginakalarma naman ni 3-term Senator kakaroon House Deputy Speaker Loren Legarda ang hinaling nga pagsaka sa COVID-19 cases sa Pilipinas. Kahapon nagdangat sa 10,775 ang dugang COVID cases sa report sa Department of Health. Ini ang halos doble sa record sang Martes nga daw nga 5,434. Liwat nga nanawagan si Legarda sa strikto nga pagsunod sa health protocol. Nagpahanumduman ang ani senador nga suksukon sang husto ang face mask, pagsunod sa proper hygiene, social distancing kag likawan ang matawo nga lugar. Liwat man nga nagapangabay si Legarda sa mga unvaccinated nga magpabakuna kontra COVID-19 matapos nga nagapakita nga 85% sa mga COVID-19 patients nga yara sa ICU nga kinahanglan sang mechanical ventilators ang wala mabakunahan. Lasay sa 25 Action Radio Philippines Standard Time. Sa katapusan nga balita nasyonal, ginpahayag ni Aksyon Demokratiko Senatorial Candidate Carl Balita nga proud ini nga iya ginpili si Manila Mayor Isko Moreno bilang presidential candidate bangod siya lamang ang nagpakita sang matudtod nga kabalaka para sa ikaayong lawas kag kaayuhan sang publiko. Sa Pandesal Forum sa may Quezon City, ginpabugal ni Balitang pamatasan kag madamong accomplishment ni Moreno sa paghatag sang social services ilabi na para sa ikaayong lawas. Dugang panibalita nga antes pa man ang pagpapili ni Moreno sa pagka-presidente, nagpakita ng alkalde sang maayo nga tagipusoon kag kahandaan nga magbulig sa mga nagakinahanglan na. Ginpahayag man sang senatorial aspirant nga si Moreno ang hindi persona nga ginatikal ang iya nga bulig sa mga pigado o kon i-publicize ang iya maayo nga nahimuan na. Gindayaw man ni balita ang mga kabalaka nga ginpakita ni Moreno sa mga health professionals kag health workers. Sa balita, una sa aksyon! Action Radio Philippines Standard Time, alas 6:27. Ngayon nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Webes sa Enero 6 tuig 2022. Sa liwat ako ang inyong atag balita, Action Dale Salazar. Mga ka-aksyon, sa din ka man gabahin sang Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,